Labi pagid nga gidpabakod sang De La Salle College of St. Benilde ang pag-uyat sini sa nahauna nga pwesto sa team standing sang NCAA Season 97 Women's Volleyball. Sa hampang ginpatigayon sinila nga udto sa Paco Arena sa Manila, ginsweep sa 3 ka sets sang Lady Blazers ang San Sebastian Lady Stags sa scores nga 25-11, 25-22 kag 25-14. Bangod sini nagsaka sa 6-0 ang win-loss record sang Lady Blazers, samtang nanaog naman sa 4-2 win-loss card ang Lady Stags. Ang kadalagan sang Lady Blazers ang ginpangunahan ni Jade Gentapa nga nakatigayon sang 17 points kag 10 excellent digs. Sa second game naman nakalikaw nga magpangulihi sa team standings ang Beda Lady Red Spikers matapos kibot nga ginlutos sa Mapua Lady Cardinals sa 4 ka sets, 25-20, 14-25, 25-23 kag 25-23. Bangod sa kadalagaan nakuha sang Lady Red Spikers ang ila ikaduwa nga daog batok sa 4 ka pierde. Nagpanaog naman sa 3-3 ang win-loss record sang Lady Cardinals. Napilian nga best player of the game si Trisha May para sang Lady Red Spikers nga nakatigayon sang 23 points. Samtang bantayan buwas sa udto ang hampang sa tunga sang Arellano Lady Chiefs kag Perpetual Lady Altas. Ini ang pagasundan sang hampang sang Letran Lady Knights kag EAC Lady Generals. Sa Domingo naman magasambuha ang JRU Lady Pirates kag top-seeded nga CSB Blazers. Ini ang pagasundan sang engkwentro sa tunga sang LPU Lady Pirates kag Mapua Lady Cardinals. Ang hinampang ginapatigayon kada Martes, Miyerkules, Biyernes, Sabado kag Domingo kag live nga malantaw sa GTV. Pwede man ini tutukan sa GMA Sports PH kag sa NCAA official Facebook page.